Sa number 3, pagtukod sa access road sa daan ng airport sa Bacolod City, ginsugura na. 35 ka mga informal settlers family mahimok bahalin noon sa lugar. Nasugura na sa City Engineer's Office ang pagkaayos ng access road sa sulod sang daan ng airport. Idi ang dalan nga magaangot sa Barangay Tangob kag Singkang Airport. Kag gidalauman nga magadalasang dugang oportunidad pinagi man sa ginaplano nga joint venture sa tunga sa Bacolod kag SM Prime Holdings Incorporated. Wala sang pamalay nga sarang maapektuhan sa proyekto nga yara sa nasakpan nga propiedad sang syudad. Pero sunod sa kay Barangay Singkang Airport punong Barangay Rosini Distrito, may 35 tanan ka mga pamilya nga yara sa nasakpan nga property sang SM sa sulod man sang daan nga airport ang sarang ma-relocate. Ini karon ang ginatinguan sang barangay nga mahikot agud masaylo sa relocation site ang mga informal settler families. Plastar man nato kay Mayor na magaan sila sa relocation kag ongoing ang istorya na man sa SM kag sang wala pa kapadala ang SM sa nila pero ang security na nila nag-meeting ako sila nga kung pwede mapalabot sa SM kung anong pwede nga mabigay namin.